Pati gayunon sang Task Force on Moral and Values Formation, kaupod man ng Philippine National Police ang training para sa mga bouncers sa mga balay-ilimnan sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Nestor Canong, head sang Task Force on Moral and Values Formation, iyagin pahayag nga pati gayunon ang training sa Enero 14 tuntub Enero 15. Ini among kabahin sang preparasyon para sa palaabuton nga aktibidad sa syudad, kaangot man sa natabong nga stabbing incident sang nagligad nga Disyembre. Madumduman nga nagluntad ang insidente sa bahin sang Mandurriao kung sarin madamo ang nahamtang nga mga balay-ilimnan. Suno sa iya, mangindak ko ini nga bulig para sa mga bouncers sagod nga mas ma-inform ang mga ini angot sa pagsolbar sa mga problema nga posible magluntad sa mga establishmento nga ila ginaobrahan. January 14 and 15 baka ni kadlaw nga training aton sa bouncer kaya mo ni ang ginanabutang sa aton nga bouncers ordinance 048 nga dapat ang mga bouncers naton mahanas gid mangin professional na sa pag-handle sang ilang mga responsibilidad nga hindi na masulit atong nagkatabo nga mga klase sang hitabo dira sa Mandurriao nga distrito.